Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radyo. Action Radio Philippines Standard Time, 44 minutos nakaligad sa tagna ng alas 4. Ayaw mo kahadlok. Tagalogin ko, huwag kayong matakot. Nandito yung gobyerno ninyo para kayo pagsilbihan. At totoong pagsilbihan. Mensahe na sa presidente sa Pungsod Pilipinas, Rodrigo Duterte, nga nagapasiguro nga masarangan sa gobyerno nasyonal ang pagpaganhagan o kung paggatap na sa sining makahalalit nga kagaw nga korona sa pungsod sa Pilipinas. Ang pagpasiguro sang presidente nga ang gobyerno hindi mag-surrender kag nagahimo sang tanan nga masarangan para ang mga tao sa Pilipinas mapangapinan kag ang sitwasyon sa pungsod mapabalik sa normal. Kon ang pinakamataas ng opisyal kon leader sang aton sa nga nasyon may ara mga ka-aksyon sang pagpasiguro. Ang pinakamataas naman nga leader kon ginakilala amay sang Negros Occidental, si Gobernador Eugenio Bonglacson, may luyag man nga ipabutyag sa aton. Kung magpahimuyong ang tao, hindi kalagaw ang virus. Kung hindi makalagaw ang virus, wala sayluhan, wala latnan. Without a host or a carrier, COVID-19 virus will die. It is that simple. Mga dapat na dumdumon gid ha kag tandaan nga mga tinaga sang presidente kag sang aton sa gobernador diri sa Negros Occidental. Importante itong tandaan gid sang aton sa mga kaaksyon. 2,084 na ang kaso nga positibo COVID-19 sa Pilipinas, 88 na kalamatay, 49 ang nag-alayo. Amo nang labing ulihing record mga kaaksyon ho sang Department of Health. Kakulolbaan na gid. 2,084 ang kaso, 88 nagkalamatay, 49 lamang ang nag-alalayo. Una sa balita, una sa aksyon. Kaya mo ning ginasulit naton, importante, ini nga tinaga, ginpabati naton bago lamang. Naginboyan sa aton sa nga Pangulo, kag sa aton sa nga Gobernador, para na sa mga Negrosanon kag Bacolodnon, para ang tanan makabulig bala kag magkooperar sa away subong batok sa COVID-19. Ang ginakabig nga balas ang tanan, amo ang pagkooperar. Man ka ngay ini mag-aksyon sang giyera mo, tikon giyera, kung way ka sang bala, way ka sang inog bato. So nga itong sining nga bala, diri mag-aksyon, kooperasyon. Ang pagtuman sa taran-taran nga pangabay sa ato sa gobyerno. Number 1, ang pagpahimo ng sunod sang balay. Ikaduwa, ang pag-antos kag gamay nga pagsakripisyo sa mga tao. Dangot ini ang para man sa kayuhan sa taran. Salawat ini nga istasyonan kag palatunturan. Nagabilin gid sa mga tinaga nga pamati, kooperar, kag hindi magpasaway. Una sa balita, una sa aksyon. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Marso. Isa lamang sa mga bulan nga may ara sang pinakamadamo nga pet sa akon adlaw. Lantawan nyo bulan sang Marso blaho. Yari kita sa pizza 31, kulo kompletong adlaw. Sang bulan sang Marso, buwas magasunod na naman ang bag-o nga bulan. Ang bulan nga ginatawag bulan sang balaan. Balaan nga bulan. Tangod ang bulan sang Abril, diri nagatupa ang ginatawag nga Semana Santa, ang pagpabalandong sang taran. Nagasugod Abril 5 tubtob 11. Ang pinakabalaan, amo ang Huwebes Santo, Abril 9 kag Biyernes Santo, Abril 10. Pagka Abril 11, tama ng Sabado de Gloria, nga ginatuwag na kaaksyon, kag Piho,
nga ining adlaw amo ang pagakabigon bilang adlaw nga pinakamalinong kag mahimo magtatak sa maragtas ang Pilipinas bangod kun Sabado pagkatapos ang Biyernes Santo tanan nga waragwagan sa radyo telebisyon sign off na wala sang babatian tawhay nalinong pa pinagkamalinong inimak-aksyon bangod natabuan man nga ang Sabado, Abril 11, sakop sa gihapon sang gina-implementar nga istrikto nga enhanced community quarantine sa madamo nga lugar sa pungsod Pilipinas lakip na sa Negros Occidental. So tuman kabalantayan ining nga simana bangod sigurado nga madamo gid ang mamag-uhan. Nano ka nagad nga daw robot ka na nga di mamag-uhan? Mamag-uhan gining kalabanan daw. Pinasahi subong nga kahimtangan sang hindi lamang diri sa Pilipinas, kundi sang halos tanan nga nasyon sa bugos nga kalibutan bangod sa pagpangibabaw sining corona nga kagaw. Una sa balita, una sa aksyon. Inyo ka-aksyon Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa mga nagabaga kag nagabalingaso nga mga Pangulong dinalan. Una kita sabayan sa nga balita lokal. Karamoon sa mga patients under investigation kag persons under monitoring sa COVID-19 sa Bacolod. Ginpakita na sa publiko sa summary nga records ng sunod. Agin pagwa subong lamang nga hapon. Pinagkamadamo amo ang PUMs. 2094 ho. Kung na POM ang isa katawo, dapat magsunod ini sa 14 kaadlaw nga home quarantine, 14 kaadlaw nga pahimunong sa balay. Agod mapanilagan kung bala nagabatyag sang sintomas sang COVID-19. Sa sini nga kadamoon maka-aksyon, may aragid sa mga mabuot. Nga nagtuman nga tapuson gid ang 14 kaadlaw. Silang nagdangat maka-aksyon sa 1212. Palakpakan tani sila kagdayawon to sila. Bangod amo ini sila ang dapat sundon nga pamatasan sa mga tawo subong. Labi na kung ikaw ang PUM sa COVID-19. Pero hindi taran nga PUMs sa Bacolod nagsunod. Bangod may ara sang 35 missing. Hindi missing nga nadula nginang permi ginapablatters pulis bilang missing wala makapauli. Hindi missing sila kaya hindi na makontak ang iban na nago kung hungod nga nagplagyo kay tamaran magulat sa katapusan o kung tamaran magulat nga tapuson gidang 14 diyas nga quarantine amo na silang tawo nga matinag-anon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang wa sinay daw ginahulo hampang-hampangan lang nilang COVID-19 yaw. Bisan ibutang tanga PUMs lang kamo, pero di ginamonitor kag dapat monitoron kamo. Bantayan ang sitwasyon sa inyo sa nga lawas. Mayo lang kuntani. Nga samtang nagalawig ang mga adlaw makaksyon. Kag pagkatapos ang period sang inyo sa nga quarantine, way kamo bala sa nabatsyagan nga malain sa lawas nyo. Pero ang kululbaan dire, kung kamo magbatyag sang sintomas sang COVID-19, dira na magsala-sala pa kamo, kung diin kamo magkadto, nga aman, kung mag-report kamo, magpabalok kamo sa mga health authorities naton, may ara sang record na sila sa ngalan nyo, pwede kamo nga aristuhon, pwede kamo nga dakpon, kamanti may ginsupak kamo kasuguan. Di kabay pa nga way kamo sa gadabatsag lang malain, sa lawas nyo hilanat ubo, palanakit sang lawas, resulta sang kakapoy, kulang tulog akong gutom lang, okay lang na kayo normal na nga ginabatyag sang tao. Pero kung inaga na ginabatyag ninyo, sa uli himabalaan nga isa gali sa mga sintomas sang COVID-19, kag ang pinakabalain, way taman ginapangayo, base ginabatyag nyo COVID-19 gituod. Mao ba nang siling naton makaksyon nga hindi malahog-lahogan ang sitwasyon subong.
Kung kulang sa kooperasyon kag di malason kamo, wala gid kamo sang basulon kundi inyo kaugalingon. Una sa balita, una sa aksyon. Kamo gina ang basulon sa ulihi, kaya gwa nyo daw ay kamo kapakialam sa mundo. Ang inyo lang tumanon. Pero kung kaysa bumalik sa lawas nyo, grabe ng panangwa sa gobyerno subong panawagan nga kooperasyon. Pero mayara gyapon sang nagalusot, mayara gyapon sa mga pasaway. Amoy nang ginasiling sang kalabanan, nga wala man sang tawo nga nagahinulsol sa una, kundi ang paghinulsol ara gid sa ulihi. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang ginasiling sang katigulangan, di man pwede mag-una ang kalisa o kon karusa sa Carabao eh. Nakakabalang kita nga karusa nga kabayo. Ang laban nga ginatakdan karusa ya, Carabao. Hindi man pwede mag-una ang karusa sang sa Carabao. O kung sa mga umababala, hindi man pwede mag-una ang pakalas sa Carabao. Ano ba giniban sa nga balita lokal? Oy sa sining record yung ginpagwa gali sang ato sa nga syudad angot sa kanabuon sa mga POMs kaga POIs. Sa mga nagareklamo naman, kung nga wala ginapalayag sa publiko ang lugar kaganamoon sa mga POM sa POIs Bacolod, ara na amo na ning sabat. Lantawan nyo landa sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Ginpresentar na ina sang syudad sa inyo kung may POMs, may POIs man. Pero ang POI sa Bacolod, mga kaksos, pasalamat kita. Kay nagapangamoyo kita. Nga kabay pa mag-amo lamang nisla kadamo kag mag-alalayo na nisla tanan. Ang POIs makaksyon tinagalabot lamang sa anom. No, ang patients under investigation. Ang POI makaksyon gin-classify sa duha mo. Kasi una, magsiling kita POI makaksyon ang kalabanan na pagpati admitted sa ospital. Pero may ara sang POI subong nga mild ang ginabatsyag. May araman POI nga severe ang ginabatsyag. Yung siling kita mild, ini tanto lain batsyag ya. Kung mag-severe na makaksyon, lain na kitama ginabatsyag ya. Kung kumpleto kurong sintomas ang COVID-19 ginabatsyag ya. Pero POIs lamang sila tub-tub nga wala pa nabaluan ang resulta sa swab specimen na ginkuha sila. Ining anom ka mga POIs ni, nag-agi ni sila sa POM. But silingon, gin-monitor sila anay, sa nagbatsyag sila sintomas ang COVID-19, gin-classify sila, gin-kabig sila bilang mga patients under investigation. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga magabasa kag nakabasa na, sa nga figures makaksyon kung kamo ang nag-istar sa barangay, naginlawag na mayara sang POM sa kon POIs, hindi lang magkaag sa galayon na. Way man kita sa dapat kulbaan di. Tingwain nyo lang kung paano kamo makabulig sa sering nga mga tao kag sa kampanya sa atong subong gobyerno. Hindi maghambal nga kumo ara sino sa nga lugar nagapauli o kung naga-star ini nga mga tao, hadlok na kamadayon, and why nagakahulugan nga muna. Wala sang dapat hadlukan, mas mayo gani nga ginpahibalo na sa inyo, agod kamo ang makapreparar kag makahalong pa sa mayo. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba giniba sa nga balita lokal, Vice Alcalde sa nga Bacolod, nakamutik nga damo sa gihapon. Ang mga taga Bacolod ang wala makaintindi kung ano ang mga nasaad sa Enhanced Community Quarantine o kung ECQ. Amo ini sila ihan ang mga tao nga natamaran lamang mag-intindi o kung tig-agid paintindihon. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ini sila ihan ang mga tao nga may alaman pero hindi kabalo maggamit sang kinaalam. O kung mga tao nga minano kasuli-suli sa patahag.
kung anong dapat kag hindi dapat pag-imuon sa implementasyon sang ECQ. Hindi gid kaintindi. Yara guro jutay malanga. Dapat ko ibang tamaran lang niya mag-itsindi. Ano ba lang pwede nga mahimo diri sang syudad para maintindihan? Kinahanglan pa bala ang patawag ni mga tao na isa-isa? Hindi man pwede kay di na gani ka pulo pa Hawaii ang ato sa mga opisyal sang syudad. O kung base ang problema, ara sa mga opisyal sang barangay o kung kabarangayan, na imbes insaktong pagpaintindi sa ICQ, hindi amo konsuli blaw. Una sa balita, una sa aksyon. Yara gani opisyal sa barangay nga way katambong sa meeting. Mga barangay opisyal gin patawag sa meeting, way siya nagtambong. So nagsala-sala siya implementasyon sang ECQ, pati ang pag-issue sang home quarantine pass. Nagapakita inibala maka-aksyon na hindi lamang ultimo nga tao sa Bacolod ang hindi makaintindi sa ECQ, kundi pati ang pila ka mga opisyal sa barangay may tig-aman paintindihon. Amo nang pinakarako nga palamangkutanon. Isa pa ang pamangkot subong. Mayara gid man bala? Una sa balita, una sa aksyon. ECQ, ika-2 lang subong nga adlaw ho. Kitsa 31, wow, dabo gid sa mga nagkaradakpan. Hindi lahog ang pagsupak sa saring ECQ. Strict implementation sang ECQ. Iban nga balita, pagtutok naton sa gihapon sa mga programa sang local government unit sa LGU sa 3rd District sang Negros Occidental. Halin sa Talisay, Silay, Victorias, Ibi, Magaluna, kag Banwa sang Murcia, ang Metro 3rd COVID-19 Alert. Una sa balita, una sa aksyon. Ang paghugpong sa mga opisyal sang distrito para ang mga residente mabuligan na hindi matam-an sa halit sining pandemic nga sahi sang Cagaw. Subong nga adlaw, ato ni baloon ang sitwasyon sa syudad naman sang Victorias. Isa na ilamang ini sa mga syudad sa Negros Occidental na may ara sang medyo organisado nga mga programa, may ara na kaugalingon nga FB page nga maning balasihan sa mga residente sang syudad. Sa kampanya batok sa COVID-19 ang ginatawag nga Victorias Malihaw. Makitaan ang mga labing ulihing update sa kampanya sang syudad batok sa COVID-19. Pero subong nga hapon, hibaloon naton dugang kung ano alabing ulihing nga sitwasyon sa syudad, labi ng pagparagtag sang food packs, ang kanamuon configure sa PUMs kag PUIs. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang CCTV sa lugar, naging sunod sang kawatan. Atong senior citizen ang kontigulang bla sa barangay Takuling. Way makuhaan sang record o way ma-pick up sang CCTV ang mga responsable nga nagpangawat. Ang report kada baton tato ang kawatan gamit man face mask. May face mask ang kawatan. Kaya barang ambal to balay ng face mask niya nagligad to. Ang riding in tandem, face mask ang gamit. Teo kawatan, face mask naman ko nang ginamit, sari. Una sa balita, una sa aksyon. Ginasakyan nilang COVID-19, no? Sabagay ko na halos tarang tao sa mga face mask. Kaya raya tunto nga imbes mag-face mask sila sa batok sa COVID-19, ang face mask ang gamit nila para hindi sila makilalaan sa paghimo sang krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Dugay-dugay ay balon naton makaksyon sitwasyon naman sa syudad sang Victorias. Iban pagig nga balita-balita angot sa gihapon sa ginaisyong home quarantine pass sa isa ka miyembro sang kada pamilya. Ang HQP ginatuwag ginasiling nga dapat i-issue sa isa lamang ka miyembro sang kada pamilya. May ngalan sang ginaisyuhan, may pirma sang kapitan, kag may control number. Halos taran-taran nga barangay guramat amat nga naubos panagtag. Ikaduwa na sa karon ka adlaw nga implementasyon sang ECQ. May mga nagsupak kag nagkaladakpan kag piho nga malukdog sila sa hindi basta-basta nga kaso. Last pa
sang multa. Pero nakahibalo bala ka mo mga kaaksyon nga diri sa Negros Occidental, may isa ka sunod nga lain yang pulisa sa pag-isyo sang home quarantine pass. Daw diri ni sa unang puli si Axon Oliver mo. Ang HQP wala iya sang nasulat nga ngalan sang ginaisyuhan. Wala man sang perma sang barangay kapitan. Kundi ang nasulat nga ngalan makaaksyon ngalan lang sang barangay. Perma sang alkalde sang syudad, logo sang syudad, may selyo kag may control number. Una sa balita, una sa aksyon. Ang aton ginatumod diri wala sang liwan kundi ang lugar ni Axon Oliver, syudad sang Silay. Correct na Axon Oliver, Silay no? May 16 ka mga barangay, kapin 131 mil ang populasyon. Ano ba lang pathag sa alkalde? Nga alain ang porma sang inisyo nga HQP sila sa nga syudad. Kon padalman ta ang explanation sang alkalde, wala man sang problema kang isyo mo. Inestorya ko si Mayor Mark Goles. Hambal niya sa kada isa ka panimalay, isa ang gin-isyo. Wala sa ngalan kundi barangay lamang, tanan nga miyembro sang pamilya pwede makagamit basta isa lang. Una sa balita, una sa aksyon. For ehemplo, 5 bilog, amay iloy 3 bata, basta ang bata 18 above ang edad, pwede makagamit na basta sa 5 kamo, isa lang magwa sa inyo. Nano ang dugang pathag ni Mayor Goles? Kay kon atong ginisyuhan makaaksyon nga ang ngalan niya lang nakapagkita sinang HQP kaglain matsyagya wala na sang pamilya nga makagwa. Kaya hindi man magamit kay ngalan tuwa sang nagalain matsyag. Amo nang tinutoyo hambal ni Mayor Goles. Da okay man, di ba? Kaya hambal ni Mayor Goles way taman ginapangayo ang ginisyuhan to karon. Nga sa 5 ka miyembro sang pamilya ang ginisyuhan tubig nga amay naglain matsyag, nagdayariya. Ang dayariya, Axon Oliver, amo nang pinakalain ba't sa Gustavo mo, hindi ka na kahulag, hindi ka nagalagaw. Sigano nga, maho, sigano nga, ang ngita ka ginaya, medyos para mag-ayo, kas na dayariya, budlay niya mo. Ang ilo ang amay, be, nagdayariya. May emergency, be, sa sulod sang balay na. Waay, sa may makagwa sila kay amay lang ang ginisyuhan kakamutulong tungalan niya sa HQP. So sa sunod sang silay, isa ka pamilya pwede sila makagamit. Barangay lang ang pagpasiguro sang alkalde waay ni sang hulmanay nga hindi miyembro sa pamilya nga man. May control number. Pero abe gamiton to sang iban nga miyembro sa pamilya, pinahulam nila sa iban nga pamilya, hindi nila pamilya be. Hindi sila isa lang ka household. Kag madakpan, mabalaan dayon sa listahan. Kaya may listahan mo, control number mo niyo, o amo nga pamilya, ang ginisyuhan. Dali madakpan. Kaya okay man. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, may tiyempo ta karon na, pabati tara kay parang damo nagdatingala mo kay gin pakita diri sa Aksyon Radyo Bacolod ang pormas sang ID. So ginkuha anta pagpatag si Mayor Mark Goles sa mga hapon. Sa balita pong sudnon, PNP personnel nga positibo sa COVID-19 nagsaka na 7. Why pili ning COVID-19, pulis ka man manggaran ka man. Basta tapikan ka sa ning kagawnin, di kagid makalusot. Isa pa ka doktor na patay bangon sa COVID-19. Amo ni sila sa mga ginakabig heroes, mga baganihan ini sila. Ay kon pulis gali ang pagambalan. Dito sa bayan sang NCR, may 2 ka pulis. Hindi diya angot sa COVID-19 nga balita. May 2 ka pulis gimpasakaan sila sang kaso. Anong kaso gimpasaka sila? Rape, paghimulos. Sinong ginbiktima nila? Preso. Una sa balita, una sa aksyon. Mga hobines, ini nga pulis kay ranggo nila patrolman. Ti isang una, PO1 isla. Ti patrolman, planga mo na ning abilidad nila, oh. Rape ang kaso nila, ya. Ang ginbiktima, preso.
Alas 5:09 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Hibalon taon na ang sitwasyon sa trapiko sa Bacolod. Traffic reports. Sa Patrol with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong hapon please kabin. Ang patrol karon nga po action mo live kita nag-report diri sa area sang Banga BM circumferential road ni pero sakop sa gyapon sang barangay Takuling sa sang Bacolod di mismo sa ginapatigayon bala nga enhanced community quarantine o kun ECQ check-up point sa dalan sa circumferential road mga ka-aksyon karon nga po ang sitwasyon diri ko dalagan sa trapiko ato pagkabalan karon nga po nakabiglaman diri ka light to moderate mga ka-aksyon alas na to makitaan mga pribado nga salakyan mga delivery van delivery truck nga nagabiyahe kaya nagalabay ang circumference road mga kakson. O doon may pinakamateriyon man nga medyo masarko sa kodre ng sitwasyon nila bina nga nagasinumbali ang pinakamadelivery truck o delivery van mga kakson ang kargada sa pinabi ka may importante nga mapagkabutan mga basic commodities padulong pina ka mga merkado publika sa palibot ng masusunod sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Lakit man din of course ang pinakamapumulyo nga may bit-bit nga mga home quarantine pass nga nagalabay mga kakson. Antes ka rin magpadulong nakatuwa naman nato ng pinaman ka mga border check-up kada checkpoint na ginapatigayon mismo sa palibot sa sunod sa Bacolod na Kangtanan. Silang ginapatigayon ng enhanced community quarantine na nakalabot sa area sa Barangay Punta Taytay. Karon nga punto hindi gina mo sila sakwa ligwas sa mga dalanon mga kagsyon nga hamtang dito sa palibot mismo sa Barangay Punta Taytay even sa area sa Barangay Sumag. O galagiti National Highway Sumag mga kagsyon medyo nagasako mandra kay tikadamon sa mga salakyan wala nga pasulod, no? Pero compared mo sa unang adlaw, sa ipatigayon niya enhanced community quarantine, totally different tack. Hindi lagi mo sinakabog at dalaga sa papiko dara ilabi na sa area nga pasulod magkagsyon sa nga Bangga o kada sa may barangay sa ang area, particularly na sa may dalan Araneta. Sa lahat ng kagsyon kita live nag-report diri sa Bangga BM, Circumferential Road. Kamal ka bago ginama aksyon man may ari 5 no, 5 ka mga persona nga ginsikop police station number 6. Ining 5 nagalambihong posible diri sa mga dalanon. Wala pa sang bayo masuksok ini. Di ba choice ang ato magkapulisan sa digin pang dakop ini makagsyon. Let's check basis sir Police Captain Elmer Bonilla ang station commander sa police station number 6 for the latest situation diri makaksyon sa area mismo sa barangay Takuling sa pinamang ka mga lugar kung barangay nga sakop sa police station number 6 makaksyon tungkol kamusta diri no kay ti pertino sa kapisan. So may hapon live kita sa radyo College sir, good afternoon again. May hapon action dyan kay subong man sa nagatanaw sa action nga yun like sa Facebook. Ari kita doon sa may Bangga kung sa di nagapatigayin kita sa checkpoint talaga in and out sa siyudad ng Bacolod, Gagina. Nagsulod kita diri sa may province mismo kasi yung iba nga puluyo di bisa na rin natin kapulitan natin ng mga volunteers sa kandak sa checkpoint armas nagyapo ng ginawa. So nagipang dakot pa ito gina sa sunod ng purok kung paano sila kabilog sila sa proposal purok BM mga 5 sila kabilogin pang karga natin sa patrol kasi wala man sila sa innocent of living dira sa gadalan nagainam pang nagainuba pa so dalon natin dito sa subong sa police station for violations ng curfew kag sang city ordinance number 26 and 22. Sir, so far, kamusta sir dari ang checkpoint? Sako pa, damo pa may naga-in and out, mga salakyan sir? Bali, diri no, ning sa iniyang area, damo na di siya nag-in and out, ini siya dalan ng nagagamit sin. From south ni siya alin sa Kabangalan, pag diri naman sa Piyaka, from Sagay naman, so medyo busy siya. Sa binigit sa Monica oras, dito naman sa may Libertad, busy lamang na siya kung sikawar kasi may kita sa pangwapa. Pero kung udto naman kaga, medyo tulotaway na lang ang lugar. Nagbirin naman niya sa may barangay Takuling niya, kita dira nga ECQ. Palabanan na nga mga nag-inagi, mga medical attendant naman sila. Pero sir, wala may nagpasaway, nga mga salakyan, nagapalagas, kapamilit yan maglabay, wala dala quarantine pass, dire-diretso lang. Ate, kumunalit naman sa mga tao nga kung hindi nila dala nilang papel, hindi man sila makaagi. Kasi makalabay din sila sa area sa police station number 6.
dito sa unan, ato naman to nakasitap man dito Station 7, mong sa Piak, may utso man dito sa may Taytay, kaga Navy. So, pila ka mga 50 mga filter sa iya. So, isa duwa makasulan mo, pero masis katatlo hindi ka makasulan. Hindi ka nakasulan. So far, kamusta ang assessment nyo? So in terms of nagkakailit sa curfew, in-activity quarantine, may nagalagaw, naman damo pa, or ilisipon na lang, pero damo dyan po sa lawayan? Quality kung i-assess nato ng situation subong, ang mga tao nga nag-aamlig sa ila health, so aran sila sa sulod sa ila panimalay. Niyara man yung mga tao nga daw ay pakialam sa gapanilag sa nagasalatabo, so amo ni sa mga tao ang delikado kay basi may takbal wala. Kung di sila nagakatto, way man sila sa inimin to living, kaga nakatandog na sila sa mga lugar nga kung sa diin nara infection. So maging career ni siya kaga muning halungan naton. That's why gina-emphasize naton ang social distancing ginatawag kasi kay iban nga mga tao nag-ingay mo lang nila kaladlawan ining social distancing, pero what if kung ay isa gali ka tao may ara virus, so saan mo patama ngandam kung na-infect na kita. So sundon ta ang ginambal sa aton nga gobyerno kay ini siya muli kita ka maayo maagi nga malikawan nato ng virus. Sir, there is big development. Kita na to, there is area nila sir sa may Porok diri o. Porok BM. Okay, allowed siya sir nga once ang Porok moderation nga sila ang temporary sa Kabanga at sila lugar. Ate, may clearance sa kay CAP, kasi maayo ni siya nga initiative sa aton nga Porok President, kasi ginalungan nilang ilang mga pumuluyo diri sa Purok na hindi ma-infect kasi neighbor lang sa ibang nga subdivision yara infection. So ang makasunod diri subong sa ilang Purok sa mga pumuluyo lang ang nagapuyo diri sa Purok. Sir, finally, reminder sir, sa mga salakyan, mga motorista na galabay, mga pumuloy sa area sa station number 6 sir, especially in terms of enhanced community quarantine. Balik nga, nga itong gina-emphasize sa mga pumuluyo nga nagamit sa atong dalan. Number 1, pwede kita masagamit sa dalan. Sa bagay nga may mga dala kita nga quarantine pass. Ikadua, kung may mga quarantine pass gidman kita, pero way gidman kita sa importante nga lubrahon mo na pabilin kita sa aton panimalay. So nagbakal ka lang bilong, pagkaon, tubig, so pwede na siya. Pero kung gamito nato ni quarantine pass para nga maglagaw-lagaw kag himuos mo ni sa amin, so daw hindi man maayo. Na dipit ang atong purpose nga pag-away sining delikado ng pandemic nga coronavirus. Yes sir, thank you good na nga po. Mayang hapon sa tanan. Nag-action na Mar, no, nabatian si Police Captain Elmer Bakilia, ang Station Commander sa Police Station number 6. Magandang rin na po, karoon nga po, eksido, stricto rin ang pagsakyar sa mga community pass, labit-bit sa nga mga motorista nga naglabay along rin sa may check-up point action Mar sa nga Bangga BM, magpamaskila Purok BM sa Cops ng Barangay Takuling, Surad sang Bacolod. So, pinaman ka madalanon sa palibot sa Surad karoon nga po, nakabig naman rin nga like tumodi man ang sitwasyon, ang talaga sa trafiko ang aton pagbabalan. So, for makakasyon, muna pinagulog yung sitwasyon nato sa itong ginakamtangan areas gapon sa Purok BM, Barangay Takuling, Surad sang Bacolod. Tandaan makakasyon, sila pagpahuli karon hindi pagkalimtan nga kita mismo mag-disinfect man sa aton nga lawas, pagi naman sa pagpaligo, pagpanibin, kung pagpahilamos, especially sa tutaran nga mga ginakatuan or even nga sulod sang pulihan. Pero gamiton magkaksyon nga abon naman nga makabulik sa palawas sa gumatinuhan ang nanuman dra naton nga may koati. Gabit kita magkaksyon sa Danton Plus Herbal Soap. Kaya ang Danton Plus Herbal Soap ini 100% natural, puro herbal. Papatilok sang tutis kag safe. Pinaganaga na pagudang sang inyo nga panit. Nagadula maninis sa pinasma ko ng panit-panit sa inyo guya. Nagapuman sa magdamo sang punggod kag pila ka mga pinalian sini. Pagi sa Danton Plus Soap. Solve ng problema with confidence. Ganun ang panglit na maka-aksyon. Makal sa Danton Plus Herbal Soap. Sa pinakabigabotika sinatag sa kamalugar. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Mula sa Bacolod Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Oy, sa mga high blood, sa mga diabetic, aton masamig na rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi magpauli si Iban ang milagroso na kapsula sa simple nga tawag sa aton ang mga inisa ang manunggal plus kung nga palang luya inyo sa ngalawas ang sabat sira maka-aksyon. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Sigurado gid nga makabulig ini. Kung ikaayong lawas ang paghahambalan.
muscle pain, pagpalanakit sang lawas, yaraman ang panyawan liniment. Panyawan liniment kag panyawan abal capsule. Tanan himo sang said marketing. Sa ato sa nga pagpanumulik, partikular sa bayan sang mga tagasurad sang Victoria Standby, kay ato sa istoryahon. Si Mayor Wantan Palangka may kantaran sa labing ulihing sitwasyon dira sa syudad kon COVID-19 nga kampanya ang paghamalon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-experience sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-experience sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus.
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ari na ang pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule kon kamo ang nagatumar sa mga ka-aksyon ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. For example, sobrang sugar ninyo, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine, acid, constipation kay iban pa. Pagabuhinan ina sang Evergreen Herbal Capsule kung kulang naman ang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium kag iron, dugangan na sang Evergreen Herbal Capsule kag ibalansi niya ina. Quality products sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado sang FDA. Mabakal sa mga butika lapit sa nga lugar. Diri sa Bacolod mga ka-aksyon na Sincere Drug Store. Sa ibang sa nga mga lugar, abe, dira sa Banwasag, Binalbagan, Florites Drug Store, Hinigaran, Bilyones Drug Store, La Carlota, Ray Carsi Pharmacy. Ay iban pagida. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Nasa aksyon! Metro 3rd COVID Alert. Aton para yun mga ka-aksyon ang pagtutok sa sinenga palatuntunan sa kampanya sang mga opisyal sang gobyerno sa ikatatlo nga distrito sa Negros Occidental batok sining ginakakulbaan, ginakabalakan nga COVID-19. Now kahapon, una nga nabatian ang lead point person nga si Silay City Councilor kag Philippine Councilors League President, si Board Member Ryan Gamboa. Now ginplaster niya kung ano ang tinutuyo sang nga programa. Now, subong mga ka-aksyon, mangin kaupod naton kag mabatian sa nga palatuntunan, ang alkalde naman sang syudad sang Victorias, isa lamang sa pinakadako nga syudad dira sa ikatatlo nga distrito sa Negros Occidental, ang syudad sang Victorias. No? Si Mayor Francis Frederick, kung mas kilala, nga si Wantan Palangkay. Balon tabi kung anong dugang sining nga preparasyon sang syudad. Importante diri maka-aksyon kay man ang syudad sang Victorias damo man nga mga barangay nga medyo malayo-layo man kag hindi tanan nga tawo nag-start dira maka-aksyon nakahibalo mo sa kung anong ginahimo sang mga opisyal nila sa syudad. So importante nga mayara sang pwede silang mataugan, pwede silang mapakig-angutan kung mayara sila sang luyag i-report bla, no? Mayara sila sang kadtuan, no? May i-report sila may kantanan sa sering COVID-19, no? Mayara sa rin baluan nga may nag-abot da nga tao nga nagbatsyag sang hilanat, ubo, lain matsyag nga ginahuluhipsan-hipsan lang
sang pamilyas ni kay badang panawagan sang gobyerno mo. Dapat kung mayara sang tawo nga gabatsyag lain, report insigida sa atong sa nga mga health personnel. Plus, ibalaon ta mag-action kung mayara sang laring ulihing record mag-action. Ang surad sang Victorias kung ining persons under monitoring, mga tawo balagi na monitor sa ring COVID-19 kag ulay hinon ta na lang kung mayara sa nagpasaway man sa nagsupak sa implementation sang enhanced community quarantine kag curfew sa syudad. Sa piyak kalinya, Mayor Wantan Palangka. Mayor, good afternoon. Mayogid nga hapon sa inyo tanan, sa tanan nga tagpalamate, sa DY, Easy Action Radio, Mayor. Action Marlon, hinubaya po mo dali. Good afternoon. Sino ni? Action Marlon, Mayor. Action Marlon, mayogid nga hapon. Mayong hapon. Sako-sako matabilog adlaw. Yes, anong imo pamangkot? Salamat gid sa tiempo ginhatag diri sa Action Radio. Kabalo kita nga tuman kasako sa imo dira subong. Unahon ta, Mayor, kamusta ang implementation sang ECQ stricto nga enhanced community quarantine sa inyo sa nga syudad kag anong reaksyon sa mamuli? Anong response sa mga tao dira, Mayor? Number one, hindi ka mo maghambal nga disturbo ka mo. We need to inform the public that you're doing a good job by informing the public, no? At isa mo din enhanced community quarantine kami ulit sang Lunes. Although, ka-distribute kami sang bugas subong, no? So far, ang amon na distribute kagapon is 2,500. Subong adlaw, 8,000 kabilog nga pamilya gin-distribute namin. Kaya initanan sila mga sobra ni 26,000 ka pamilya lataga namon, no? May mga duwa pang may katlaw na pangatagay sa bugas. Sa tanang nga pamilya sa Victorias, kapati kami, tanang nagkalaigo man sang sitwasyon subong kay because of the enhanced quarantine situation. Kaya di sila kagwa. Ang pigado kag manggaranon, dinadala na namon tanan pangatagan. Ang gutom mo ay sa pigado, ay sa manggaranon. Although, kapasalamat kami, may mga iban-iban nga balay nga nakaprepara kag ginasurrender nila ang pangatag namon sila nga 14 ka kilo nga bugas, 14 man ka sardinas para sa tagsa ka panimalay. Kung sa isa ka balay, 3 ka household o 3 ka pamilya, 3 man ang ka-set ka grupo sa ginataga namon. So madamo gali Mayor, no, mag-14 ka kilo, mga pila na nagkaadlaw nga konsumo sa isang pamilya, Mayor? Ang estimate ni kada tao sa balay, kada isa ka tao ka-consume more or less 1/4 rice mo every day. No? Although ang amon nga kay way ka na mabakal ka sardinas, tag-isa lang ka sardinas kada adlaw man, kada isa ka kilo nga bugas ang pares. So, mangita lang sila da siguro sang uga-uga nila, mangita lang sila da siguro sang kung ano man na natural kay Victorias is a coastal community, kag adirto man ang amon tindahan. Amo na lang na ila ginadugang-dugang kay nagtugutan man namon ang isa ka head sang household sa kada pamilya na makapanindahan. Abre nga mo tindahan sa alas 8 hasta alas 4 sang hapon. Yes, kahapon, Mayor, may ara sang ginlawag nga mga 59 ka kabarangayan gito sa Bugos nga Negros Occidental. Ginrekomendar nga ipaidalom sa extreme community quarantine. Now, sunod sang Victorias, anong labing ulihi nga record dira, Mayor, PUMs, kung may PUI na sa syudad ninyo? Ginatayaw ko gid ang Ginoo di samon kay todo di pangamuyo sa mga Victorianon. So nasa batning amon pangamuyo sa Ginoo. Kay alin sa over 500 ka PUMs. Ang 49 ka 491 na ang nakatapos ang ilang 14-day quarantine. Kag 47 na lang kabilog, 47 na lang kabilog ang amon nga PUM na daw halos mag-graduate naman matapos na naman isang ilang 14 dias na pag-self-quarantine sa ilang mga pamilya nga mabalay. Kag daway makami kakita sa sulod sang mga 10, 12, 13 or 14 ka adlaw nga may ara sang daw nagdelikado. Therefore, ang inisla tanan 47 na lang ang nabilin. Why kami isang PUI?
Good. Although ready kami sa duwa ka areas na quarantine areas, why na kami sa positive diri sa Victoria. Salamat sa Ginoo. Yes. Sige kami sa checkpoint. Aha. Nagpangayo na ko katawran sa mayor sang EB Magalona. Kaya ang amon nga border sang Manapla, amon man nga border sang EB Magalona, sirado na ni tanan. Nag-ayo gid siya kay ang Victorias, pila ka barangay sang Manapla, pila ka barangay sang EB Magalona, diri nagapanindahan. Kaya nga lagyan nila Victorias lang. Konseng, Nangka, San Isidro, pila na di kabilog sang EB, kag pila man di kabilog sang Manapla. So nag-ayo ang mapisan nga mayor sang EB Magalona nga si Mayor Marvin Malakon. Kaya ginayo siya sang iya mga tao. Timatag ko sa kada barangay, ang ila barangay kapitan lang kag workers kag so mga pulo lang kabilog na tao ang tugutan. Sang areas ka kinambal niya nga maayo diri sa Victorias. Pero nga ilang ko to sang sulat na para ni record man ko bala. Yes, sir. Sa mention mo, Mayor, nga 491 nga kakompleto na sang 14-day home quarantine, may ara POMs, Mayor, nga medyo makabig naton sa lawayon nga di na makontak bla tira sa Victorias? Kung meron isa, duwa man pinangita ko sa CB Magalona pinangita ko, hindi ko napagambal pangalan, pero nagpay mo yung magina. Na-locate man sila? Na-locate kag nagpay mo yung. Initanan located ni sa kada barangay kasi napabantayan ni namon. So, importante gid Mayor nga makitaan sila no kay way pamabalaan ang ilang sa ginabatsyag, way pamatapos ang 14 day. Early days ang quarantine. Ang damo pag-abot-abot amo tong medyo may mga sabat-sabat pero sa subong ni daw nagpalahimuyong na. Salamat man sa kooperasyon sa Victorianon. Salamat sa volunteerism. Sobra siguro kami 500 ka volunteer siguro. Kaya ang amon pagpacking sang bugas para matapos ni mga 400 plus. Kagkaroon ang pila ka simbahan di mag-volunteer na 491 to isip taon para was mapacking pagit. No? Lain pagit mga empleyado sa City Hall, ang mga Tricycle Federation nga TUDA, dire sa Victorias, ang mga guardians, ang iban-iban nga organizations nag-volunteer para makaservisyo kag bulig man sa amon nga pumuluya. Amo na siguro daw tapos lang di sa amon ulubrahon. Yes, kaya lang daw nagreklamo sa bugas. May pagwa pa nga ulod. Kung 400 ang nagapamutos sang bugas sa sulod sa 4 ka adlaw, amo man ang ilagi natin ang bugas na way ulod guro. Kasi sa butay daw ay matunagwa sa Facebook. Kung may ara nga hindi maging puti, may kung puti lang tanan mabakal mo sa timpos ang crisis. Bakal lang sila sa ilang bugas. Kaya mo lang nang amo na pamakala. Gani. Amo nang ginakaon sa mga volunteer. Basta ako sa balay, amo nang kaon, pakaon ko sa kabataan ko. Kung kakaon man sila Kaya man nagsalakit siya namon. Kasi isog lang ang siya namon. Ang iban pala sa aton, kapangayo lang ko, kooperasyon. Ha? Basta sa 888, daw ginreport naman Daway man nasabat may iban-iban din dyan. Jutay man lang di ganit, siguro kalambot na 1%. Nagamuamo man lang mga personal, liwat-liwat siguro. Yes. Mayor, imos na rin ang mensahe sa mga taga-surat sa Victorias. Medyo lawig-lawig pa rin nga 14 days niyo. April 14 pa rin ECQ. Mayor, go ahead. Sa aton mga pumuluyo, pasalamat din ko sa General Cooperation, General Volunteerism, no? Ipabalo ko lang sa inyo, may checkpoint kita as ang army nagbulig di ang 62nd IB tungod man sa pagambal ni 303rd IB commander nga si Colonel Pasaporte kag si Colonel Albantaras ang 62nd 79 no nagbulig dire ang SAF no nagbulig di sila ang nagaman sang highways kag iban nga very important areas ang amon nga barangay di tag one way 1 and 3 ang exit para makontrol namon tanan daw so far. Okay man, salamat sa Ginoo. Kaya ako kisa kapilitan man ko maglibot-libot Although dapat ako gapahimuyong kasi pag-ulang ko nagsisinta sa Pebrero, no? Senior citizen man ko. Pero kisa hindi mo matalikdan Tudo man tayo, triathlon tayo and healthy man tayo, kaluyan sa Ginoo. Yes. Isali ko sa Diyos, I think I'm healthy na pa. Ginapangayo ko lang, payo kagina dito sa amon nga relocation site. Na nag-depress ko kabilog, naging panakop. Di kinaligo sila sa gati. Nagapon, pinangatagan na naman sila sa bugas, pasiabi na,
okay na ning ila. Di tinaligo sila kag pang-excursion sa Higad Malago, pinadakop ko gani. Kay hindi mayo ay ehemplo para sa pumuloy. Kami seryoso di. Kasi kung ang mga Iloy kag may bata, ipapirma lang namon sang waiver. Para sa nasundak po na sila. Kag mga curfew di, adlaw-adlaw may kakadakpang kami. 2 time na lang. Pero gusto namon maintindihan sa tanan. For the safety and for the welfare of everybody, this is a police power of the government to protect its people from some who may be marunong pa sa kung ano, or also the COVID virus, which we have to protect them in terms of parents patriae. Bilang the second parents of the people, we have to protect our people tungod sini kay iban hindi kabalo kung ano maayo para sa ila. So subong, I'm sorry, ang mayor niyo, ang alkalde niyo dire sa siyudad sang Victorias Istrikto para sa kaayuhan sang tanan. Yes. Bata tigulang ginadakop ang mga bata inapapungko sa isa ka lugar bilog adlaw sa pagwaod. Ang mga tigulang ang mga senior citizen ambot sa inyo da. Basta kamo sa taha ko lang sa inyo, mas galabaw ang pagpalangga ko sa inyo kaysa pagtaha ko sa inyo. Yes. Because this is for your own protection and this is for the welfare. Hindi lang para sa inyo, kundi para sa tanan-tanan. Kung nakalibot ka kag malapnan ka, ang tanan-tanan ginabutang mo sa peligro. Mga kabataan, mga ginikanan, ang inyo kabataan, amo nang malalaton sa mga tigulang, so hindi man sila pagpagwaas ang inyong mga panimalay. Okay. Amo lang ng akon siguro mahambal. Sige. Sa Diyos lang ang himaya, sa kapangamuyo ko. Dire sa Biglog na Negros Occidental, ang tanan to nga nadala sa extreme quarantine, tugyan ko na sila sa Ginoo nga masolve yung din aton mga problema sa sulod sa Negros Occidental. Sige. Kay kada banwa-banwa, tagsa-tagsa kapumuluyo sa Negros Occidental or Negros Island as a whole. We need each other to survive. Otherwise, maglat na kita. So, I call upon all to all cooperate because this is very important. Sige. And this is no joke. Sige. Mayong Victor, hapon. Salamat, Gid. salamat Mayor sa tiyempo. Kag silawat mo yung hapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Wasog po nanta mag-aksyon ining sitwasyon dara sa mga ikatatlo nga distrito sa Negros Occidental ang kampanya batok sa COVID-19. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo. Mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, Ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Magsanton Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties nagapagkupos sa mga nagahubag nga parte sa katusan nga lawas. Santon Plus Herbal Capsule damo na sa mga nagpamatuod nga scientifico makabulig pagkupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kamanamo pa. Mas maayo pagid kun ang Santon Plus. Inyo parisan sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, kampyon na kampyon nga kombinasyon. Sa ato sa nga live stream si Inday Prime, gamonitor si Philip Alosagay, Toto Landi Alex Jr., si classmate Benji Bantong, si Child Lisa Hinovaya, si Toto Randy Lasa sa Iloilo, isa sang maayo mag-paint black Sean Oliver, gin pintay agin na live itsura ni Pirot nga nagagitara bla, ngagapamunit. Si Maria Rico, Action Purse, thank you. Si former Cap Bernabe Sibog, musta ka na? Si Toto Elmar Idiosolo, Leia Lopez, si Magulanta, no? Si Sister Ta, dara sa ibang man nga nasyonal, da, kay Mardin Lo, kay Neneng. Kay Casa Rodel Alfonso, classmate Lelibeth Quirino o ni Yati Castillo, si Kapid, tamyaw ko na si Kapid, si Son Yeko. Si Kapid dara sa bahin sa Barangay Tangob. 5:48, balikan tang patrol na tipon nga balita with Action Jan Diaz. Patrol Reports! Action Jan sa report, please come in.
Amat-amat gid man action mar nga nagadumo ang kadamuon sa mga persona nga nagladakpan sa mga kapulisan abi kon paglapas sa curfew ang ato naman pagambalan. Kung base sa record action mar sa tactical center sa Bacolod City Police Office, particularmente sa Operations Division, na record nila nga sabtong Marso 15 to Marso 21 na may sa 728 tanang mga persona yan aton kapulisan. Sa itong Marso 22 to 28 action mar, actually ang latest update nato last time is 432 within this particular range sa mga inadlaw mga kaaksyon. So sa ulihi, may nagdugang galit na dre kaya ang record is nagdangat naman sa 500 size ka mga individual. Sa naman Marso 29 tub karon nga adlaw Marso 31 may ara action mar sa kapitulo 3 ka mga persona nga nadakpan ng aton kapulisan sila ginapatigayon nga check up o kung pagrambiyong abi sa pila ka lugar sa palibot sa syudad sang Bacolod samtang ila gina-implementar ang curfew action mao po na diri nga nagakandak man sa operation ang katapo sa mobile patrol group other than the station na police nga nagapatrolya mga kaaksyon kag nagasekyar sa naglain-laing nga lugar sa palibot sa syudad sang Bacolod. Update naman kita ang patrol kay na nagpadulong sa area sa Barangay Punta Taytay matapos ang pila kita ka aksyon nga nagapadangat abis ang concern nga nagahulat o nagapamangkot sa ilang ginatawag ng mga social services or mga food packs na mahimot nila pabaton sila naman nagitawag nga enhanced community quarantine. Pagpadulong nato mismo sila dito nga covered court sa area sa Barangay Punta Taytay plastado na kagrapang divide na dito sa pila ka mapurok sa posible dalan sila ng mga food packs action mark kinakaabot na dira sa area sa Barangay Punta Taytay hindi nga kapin 2,359 or mas alapit 2,400 ka mga food packs. Ini na tala na ipang distribute kung panagtag-abi sa tagsa ka mga household sa area mismo sa barangay Punta Taytay man. Galing lang kay te ang iya na reaction mar may ara possible iban nga wala madala bala sa iya sa listahan sa base sa survey nga ginpatigayon sa DSSD. Amo karon ang laman ng usapan over social media kay te gapamangkot iban nga may wala na dala. Posible din sa poorest of the poor amo ning gin-check mismo sa DSSD and may additional action mar nga gin-prepare gid ang barangay para tanan gid action mar mahatagan. So meaning in support sa kulang tabi nga possible nga matag sa city may arang barangay nga gin-preparar nga kaangay man sa gyapon sa may panagtag-abi sang syudad sa pila ka mga household action mar. Balik tagikan sa Batolon taglibot sa Bacolod Action Sunday sunod sa action sa Bacolod Action Radio. Ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaisa tubtob pagani magab-imo apang masami nga reklamo sa pagsaka sang ila Asia dokon masami nga pagsulab sang sulok-sulok sa mga coffee lovers. Di na problema rin ang Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa soya Santons kag malunggay may kape ka na healthy ka ba? Ano pang ginahulat niyo bakal sang Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyong lugar. Sa balita, nasa aksyon. Si Maninoy Waka, okay, monitor man sa ato sa ring pagpangalagad. Ang sa ato sa ring live stream, balikan talang dugay-dugay ha. Ay ma-refresh ko tanay kay mangod sa kanamuon bla sa nagapadala sa mensahe bla action Jay amo ginasaya no bagon sa kanamuon sa mensahe daw ginutok lang kwansa kesaga surrender magle no bago lang koglik balong nga damo maglega monitor sa aton sa live stream ho halong-halong lang mo da bisan din makamo nga bahin sang pungsod o kon kalibutan. Ibo ko lang anay ang last batch sa ato sa mga commercials. Mabalik pa kita pagkatapos gid lamang sa diya. Santon Plus Herbal Oil. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Alas 5:56, importante ang lawas naton mayara sa ginatawag nga vitamin D3. Vitamin D3, ang pilion ninyo maka-aksyon isa lang, Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo pagid-iban nga produkto ang Life Extension Philippines, ha? Ining Life Extension na Vitamin D3, pwede ninyo mabakal sa nakalaan-lain nga butika, pero ginarekomendar naton maka-aksyon kadto kamo sa ilang sa nga klinika o kontalatopan na hamtang sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City, diri sa likod lamang sa Action Radio Bacolod. Di kamo sila makatultol kadto kamo diri sa Action Radio, pangitaan nyo ko tuyanda kamo. Dakon na ng karatula basahan ninyo, hindi budlay tultulon ang klinika opisina sa Life Extension Philippines para sa kinid lamang sandalan sa Lacson South. Life Extension Philippines. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. At nakalista na monitor sa atong sining live stream ho. Kaya maning pasalamatan naton mag-aksyon. Pisara sa sining ginasuper naton nga peligro dala sa COVID-19. Monitor sila gihapon. JR Mecenas, Kapangpangan, good afternoon. Romel Diaga, attendance watching from Bahrain. Okay. Jocelyn Kalamaan. Si Jen Oisher, good afternoon. Monitor. Si Bing Carp, yap.
Napamati sa Barangay Granada, raman si Helen Swansing. Good afternoon from California. Kamusta dang California? Grabing igo sa Estados Unidos ang COVID-19. Joben, saludo, mangkot lang ko Action Marlon, ginapili lang sang DSSD ang hatagan sang relief good. No, why na sang dapat pilian. Galing kay hindi bla isa lang kapag panagtaghaw, medyo amat-amat na eh. Kay kulang ang mga personal kung kulang tao sa gobyerno. Agod tong ihatag na sang tingob, amat-amat na, lawig-lawig pa ng 14 diyas niyo. Rogsan Inderes, mayong hapon, palihog lang bati sa pamilya ko da sa Negros sa Family Inderes sa Barangay Tadlong. Salamat, ari ko sa Paranaque, Metro Manila. Ronald Mondiar, kinakamusta lang gali ang family ko da sa Tikoy-Koy, Barangay Tikoy-Tikoy, Barangay Kabakungan, Negros Occidental, mga Mondiar da, salamat gid. Elizabeth Asarita Fuentes, Monitor Chris Tangob sa Parok Matahom, God bless. Maravik de la Torre, na kakarahutan karuhatan Valenzuela City. Kenneth Valencia, good PM. April Joy, Pilingon, Dokto, Amogid Reality sang Pinoy. Hambal ni April Joy. Para siya sa Paranaque. Si Marilo Gavilan, man kadamo kuno dungol, hambal ni Marilo. Mary Lo Catinoy, good PM. Joy Lynn Siason, maalat Selvi, keep safe everyone from Himamaylan City ni siya. Siason, maalat kag Selvi family. Araman si Velma Mateo Jovia from Manapla, si Casa Christian Hinovea, ginatami lang Hinovea Kabakani sa family, sang Paet relocation site. Rafi Cordero, Fortune Town, Gabamati, sa Imokoya Marlon. Okay, Adolfo Lanada, mayo na sa mga missing ngalanan para magtanda sila gid. Good afternoon lang sa mga taga-barangay Balaring Silaya. Philip Laurente, halin diri sa barangay Minoyan. Silay City, gali ang ato sa interview kay Mayor Mark Goles. Angot sa lain niya nga pulis nga pag-issue nila sa home quarantine pass, karon na lang sa action firing line, no? Sa Kayakson Brian Morden. Neneng Ibido, amo na alam mga mang sir, hambal ni Neneng. Ichigo Samson, mayong hapon. Sonia de la Torre Delgado, nga sa barangay Tangobo ay ECQ, mga motor ga sinumbali, pagkadto pabalik halin kahapon haw. May mga pulis na gabantay. Sugid sa mga pulis. Ronald Mondihar, kapamati sa Balita Bisan, Areco, Manila. Ronald Mondihar. Salamat. Okay, Wellen Aguilar, mayong hapon sa Marlon Allen Tras Porto. Monitor si Allen sa Masville, Barangay Cubay. Always monitor man ng mga angels ko. Si Joy, AJ, Len. Salamat. Leo Liwa Tibayan. Hindi ako titigil sa pag-anunsyo ng mabuting gawa ni Mrs. Natalia Susina. Mayara sa mensahe. Leticia Sarino, watching from Spain. Grabing Spain mansbong, no? Problematic man, problemado man ang Spain bago sa kaso ng COVID-19. Jose Mongcal Torilla from Bidalbagan, Lizandra, watching sa Pasong Tamo. Okay, Edgar Ricafort, OTTG sa Christine Taxi. Pulapaway mga taxi drivers sa mga Judith Calves Pamposa, Nonoy Erwin Gonzales, monitor lang ko. Matamaton tadi kado kadamo pagidho. Ron ne. Okay. Okay lang ang nabutang sa gid panghatag ka barangay namon is official barangay pass slip. Kay nakita ko sa iban nga barangay ang nabutang home quarantine pass o din ini barangay pass slip, official barangay pass slip. Kung may ginistoryahan siguro ang kapitan, mayor or pulis, basi amo ng inisal na nasiging kasugtan, basi o ipabala magkapaprinta bla. Tapos malang mapaprinta sa home quarantine pass ay, no? Papel ba lang ganang ginisus ang iban? Ipaprint mo na damo-damo da. Abot lang kung pwede ng barangay pass slip kamanti. Kung basihan na to ng executive order, dapat home quarantine pass ang nakabutang maka-action, may control number gada para control tang paggamit sa mga tao. Maria Luz Giara, watching Begonia Maaw. Bako na mo pagini. Ronde, barangay Don Jorge Aranata sa Bago City ni sa Heaven, Robert Lalino, magtanggol Whiting, okay. Nalis na lang ang ngalan nyo ha, kay lapaw na kita ho.
si Taj Yona Ruiz Amar, Jared Juanesa, Reski Angel Arroyo, kasatarimos Hinubay dara sa may barangay Tangob naga-monitor man. 3 minutos nakaligis sa tag ng alas 6 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita wait ang malabutan tutok sa Aksyon Firing Line. With Aksyon na Brian Morden, alas 6:30 tubto balas 9 ang gabi. Alas 6:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action reports after edition magawalik na naman buwas. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action ang Defensor. Sa technical control o padiri kay Action Oliver Pason with Action J. Ambaikin ato sa nga IT expert. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.